palakpakan natin ating mga musicians pala. Para ma-inspire mo na sila. Praise God. Amen. So, good morning. Okay, get your Bibles, please. Lucas 18, verse 1 to 8. Siling dire, ang parable ng byuda at ng judge. Nagkwento si Jesus ng parable sa mga disciples niya para turuan silang mag-pray. Mag-pray lagi at huwag ma-discourage. Sabi niya, sa isang bayan, may isang judge na walang takot sa Diyos at walang respeto sa tao. Meron ding byuda doon na laging pumupunta sa judge. Sinasabi niya, bigyan niyo ng hustisya ang kaso ko. Sa simula, hindi siya pinakinggan ng judge. Pero sa katagalan, napag-isip-isip ng judge, kahit di ako natatakot sa Diyos at wala akong respeto sa tao, ibibigay ko sa byudang ito ang hinihingi niyang hustisya kasi ginugulo niya ako lagi. Kung hindi, mai-stress naman ako kasi di niya ako titigilan. Di ba namin ang version? Sino sa inyo may problema, nai-stress kayo? Verse 6, at sinabi ng Panginoon, makinig kayo sa sinasabi ng masamang judge. Di ba ibibigay ng Diyos ang hustisya sa mga pinili niya, sa mga nagpe-pray sa Kanya araw at gabi? Patatagalin pa ba niya bago siya tumulong sa kanila? Sinasabi ko sa inyo, ibibigay niya agad sa kanila ang hinihingi nilang hustisya. Kaso, may makikita ba ang Son of Man na mga taong may pananalig pag dumating siya? May makikita ba siyang faith sa mga tao sa panahon na bumalik ang Son of Man? Alright, so, ngayong umaga, ay nga, nag-Tagalog na ko ba? Karoon nga aga, mag-istorya kita, padayon nanungod sang weeping habit, sa din nagatuon kita magpangamuyo, hindi lang para sa aton, kundi para sa iban. Kag ang topic ko natin karoon nga aga, amo ining to always pray. Gintudlo gitbala ni Jesus nga dapat always praying kita. Yes or no? Nagtudlo gitbala si Jesus nga kaangay sa ginhambal ni Paul, pray without ceasing. Magpangamuyo nga walay untat, walay langan. Gintudlo ginabalas ang Bible. Yes or no? Kadua nga pamangkot, ginapraktis bala naton. Tanawon ta. Praise God. Father in heaven, nagampo kami karon nga aga, Lord. You have already blessed us with your presence, Lord. Ari kagidri, you are here and now. Sa lugar nga ini, Lord, kag siningation, kag ikaw ang maga bless ang imo mga katawhan, Lord. Nagaampo ako, Lord, nga kabay pa nga hindi namon malaktawan ining pinakamanami nga experience sa diin ang amon prayer, ang amon desire kag ginasambit sa prayer, mapamatian man nimo, Lord, kag masabat nimo. Gaampo ako, Lord, nga ang tanan nga katawhan diri, mga kabataan nga nagakinanglan sang imo pagsabat, mga pamatanon nga nagakinanglan man sang imong giya, direksyon sa ilang nga pagdako, kag mga ginikanan, kag bisan mga senior citizens, Lord, tanan kami, gino, hallelujah, tudloy kami, Lord, kung paano magpangamuyo nga walay untat. Bless everyone karon nga aga, Lord, ginaampo naman ini sa gamhanan nga ngalan ni Kristo Jesus, kag tanan kita magsiling, amen, amen, praise God. Sa pag-umpisa naton, luya ko, tulukon naton liwat ang verse 1. Ang verse 1, sininga nga portion sa kasulatan, nagasugid sa aton kung ano ang topico ni Jesus, anong tuyo niya, nga agin sugid niya ning istorya. Hallelujah. Siling din sa verse 1, and I'm reading from the English version, he told them a parable to the effect that they ought always to pray and not lose heart. Ang tuyo sining palanggiran, hindi para itago ang kamaturan, kundi ihayag ang kamaturan. Amen?
Gawin ang una, abi ang iban, nga kung nag-istorya si Jesus parti sa isa kabagay, kag nagagamit siya sa mga palaanggiran, mga parables, ang ilang huna-huna nga daw ginatago bala ni Jesus ang kamatuuran, hindi na ang tuyo ni Jesus mag-istorya sa magamit siya sa parable na ginatawag, ng mga ulo-istorya. Ang parable ko naman ang langit nun nga istorya nga may kalibutan nun nga kahulugan. Ambot ko, eksakto man ang akon nga translation. It is a heavenly story and it is an earthly story that has a heavenly meaning. Kaga kung gamiton ini ni Jesus, wala niya ginalipdan ang kamaturan, ginapahayag niya ang kamaturan. Pero ang mapahayagan lang sa kamaturan, atong may dulungan nga magpamati. Gin-explain niya na sa Matthew chapter 13. He who has ears to hear, let him hear. The secrets of the kingdom, ang sikreto sa ginharian, ara sa iyang istorya. Kung may dulungan ka sa pagpamati, makwa mo ang istorya. Kung wala ka dulungan nga nagpamati, mapauli ka, ang dala mo lang ang istorya. Wala mo na tukiban ang sikreto sa ginharian. Are you following? Ang isa pagid, basta mag-istorya si Jesus ang mga palaanggiran, ang tuyo niya sini, hindi kay paluyahon ang teaching nga mag daw diluted bala ang teaching and mayo man sa pakon mo, mayo man hindi. That is not the intention of the parable. Magistorya si Jesus ng palanggiran kag kun magbasa kamo, magtuon kamo regularly sang Bible, ang inyo panumdumon pirmi nga ginapabaskog ni Jesus ang kamatuoran. Wala niya ginapaluya ang kamatuoran. Palakpakan nato natong Lord. Ining kamatuoran nga ginahambal diri, siling sang verse 1, ginatudlo ini ni Jesus agud nga ang tanan nga mga disciples niya, tanan nga tumuluo magpangamuyo pirmi. So just think about that nga may connection sa akong introduction. But silingon gusto gid ni Jesus nga ihayag ang kamaturan nga tanan nga tumuluo, tanan nga disipulo, tanan nga sumulunod ni Jesus dapat naga-connect sa Lord. Hallelujah. Hindi kay aga pa nakakonektar na sa Facebook, pero wala pa ka-face sa Lord, kag wala pa ka-basa sa book. Dapat nakakonektar kita sa Lord. Hallelujah. Amen? Nakakonektar kita sa source. Kabalo ka mo, ang unang epekto sang sala sang tawo, halin pa kay Adan hasta subong, among ang pagka-disconnectar naton sa Lord. Sino sa inyo namian nga i-disconnect ka mo sa kapil ko? Ha? Ang imo nga mga facility da nga may kuryente din na mag-function. Ang imo tubig nga ginapislit-pislit mo lang sa una nga para ma-dispense ang tubig, hindi na mag-function. Ang imo nga electric stove, hindi na mag-function. Ang suga mo, television mo, hindi na mag-function. Amo ba na ang kabuhi sa mga tao kung di siya kakonektar sa Lord, hindi siya mag-function. Madamo na nakitaan ko, naobserbahan ko mga Christians, gasalig sa alam, gasalig sa kwarta, gasalig sa trabaho, wala ka konektar sa Diyos. Manginigugma, downfall. Muna sila nila nga, the fall of the Roman Empire. The glory that was Greece and the grandeur that was Rome, that was past tense. Kaysang una, manami sila, pero narumpag sila. Ang tanan nga mga kabuhi nga ginarepresentaran diri karon nga aga, kun hindi ikaw makakonektar sa source, siya ang source, siya ang ginahalinan sang gahom, siya ang ginahalinan sang kalipay, ginahalinan sang sabat sang pangamuyo, ginahalinan sang kusog, kun hindi ka konektar, wala ka. Nangutod ka sa kapil ko. Wala ka connect sa iya. Whether you are young or you are old, kinanglanon gid nato ng Dios. Plano pirmi ni Satanas nga i-disconnectar kita sa Diyos. Nga man, kay gusto niya laglagon kita. Sinisang Bible, the thief comes to kill, steal, and destroy. Amo nang tuyo niya. Kung kaysa hindi niya napagbuhaton direkta sa aton, hindi niya napagbuhaton direkta, ang imuon lang niya, i-disconnect niya ikaw kay Lord. Iya ikaw i-distract. Ipatalangon niya ikaw ang mga schedule mo sa isang adlaw, damo-damo, pero wala dito na lakip
ang imo nga pagpangamuyo sa Ginoo, amo nang gusto niya. Kay kun na disconnectar ka sa Dios, kun di victim ka, amo niyo. Selling sa tanan. Eh, amo hanang inyo nga kaingot. Kun wala ka pangamuyo, amo nang gusto gyud ni Satanas ya. So gusto sang Ginoo. Gusto sang Ginoo ni Jesus nga kamo nga mga sumulunod niya konektado sa Dios sa walay langan. Palakpakan nato naton Lord. Okay. Mga pangunang hambal, ginapahayag diri sang Ginoo labi na gid sa verse 8 nga ang pagpangamuyo nga walay untat konektado sa aton pagtuo. Verse 8 basahan ninyo. Kon magbalik na ang anak sang tao, sino gani ang anak sang tao? Sino ang Son of Man? Si Jesus. Kon magbalik na si Jesus diri sa kalibutan, may makita pa siya bala nga pagtuo sa mga tao? Amo nang pamangkot. Nga agin konektar niya na sa pagpangamuyo. Tungod sa ulihing mga adlaw, mga tao kasalig sa ilang masarangan, hindi na sila magsalig sa Dios. Kag ang pagpangamuyo na neglect. Pagbalik niya, may pagtuo pa bala ang tao sa diin, ngini nga pagtuo na ekspresar sa pagpangamuyo. Ang pagpangamuyo, ebidensya sang pagtuo. Kun wala kaga pangamuyo, wala kaga tuo. Kun wala kaga pangamuyo, ginapakagamay mo ang masarangan sang Dios. Kun wala kaga pangamuyo, ginainsultuhan mo ang Dios, gagasiling ka nga ang mga muyo ko sa imo kay hindi ka man kabulig sa akon. Ang tao nga may pagtuo gasiling, ang Dios lang ang makasarang sang problema ko. Hindi bangko, hindi gobyerno, hindi mga manggaranon nga parinti ko ang makasarang magbulig sa akong sa problema nga ini. Ang Dios lang ang makabulig sang problema ko. Hallelujah. Amen. Dapat ya may encourage kita kay iyan ni Jesus nga pagsulundan. Gusto niya nga kita maka-access sa mga sabat nga ginapangita lang naton sa Lord. Now, ini nga teaching ni Jesus dire. Luya ko ba ni hambal sa inyo? Nagalawig ako ng introduction kay importante ni. Ining teaching ni Jesus dire, amo ni ang sadsaran, ang pundasyon sang mga pagtudlo kag practice sang mga Kristiyano. Labi na gid kung basahon mo ang mga sinulatan ni Pedro, sinulatan ni Pablo, ang ila pirmi nga teaching pundasyon niya. Kag ila nga ginapahayag nga mga example amo nga magpangamuyo sa walay untat. Let me give you some verses, okay? Write this down. Romans 12:12. Siling diri ni Paul, be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer. Dapat faithful ka sa prayer. Gintudlo man ni Pablo sa Ephesians 6:18, Ephesians 6:18. Siling niya, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and request. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people. Abi hambal nyo, keep on. Padayon, pirmi kaga pangamuyo. Gintudlo na ni Paul sa Ephesians 6:18. Colossians 4:2. Devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. Mag-ungot ka, magtutok ka sa imo nga panghunahuna kag espiritu sa pagpangamuyo, kag magbibinantayon, kag mapinasalamaton. Colossians 4:2. Another one, 1 Thessalonians 5:17, malipot nga bersikulo na gasiling, pray continually. Magpangamuyo nga nagapadayon. Wala untat. Abi ambal, non-stop. Karon, kapanumdom ka na. Kung non-stop ina ang pagpangamuyo, ay ano na lang maubrata? Paano kita makatrabaho sina? Paano kita makaarado? Paano kita makadrive? Galibog na ulo nyo, no? Tudlo ni Jesus, tudlo sa mga apostoles. Pundasyon sa ilang kabuhi ng Kristiyano. Pagkatapos, gin-practice sa mga Kristiyano. Non-stop praying. Hallelujah! Kag ang resulta, kung basahon mong kasulatan, epektibo sa ilang kabuhi. Palakpakan natin, Lord. Is this possible? Yes or no? Nga wala umtat ang papangamuyo. Yes or no?
Posible, kaya kung hindi ni posible nga, itudlo ni Nasun, so, pagitaan kita sang sala, kaya wala na nahimo. But siningon, posible ini, ngahimoon, hallelujah, kag nga makadalas ang resulta sa aton. Ari ang mga ginatudlo sininga palaanggiran. Number one, kita nga mga Kristiyano, para matuma natin ini, kag ma-practice, we must become prayer aware. Abi ambal yo prayer aware. Be prayer aware. Ang buot silingon lang nakon sina kaangay sang ginahambal diri ni Jesus, you connect always with God, the source, always. Connect ka sa iya sa walay langan. Amen. Be prayer aware nga buot silingon, ikonektar mo ang imo nga pagkinahanglan. Kag mga problema, ikonektar mo ni sa sabat sang imo problema. Sino ang sabat sang aton problema? Si Jesus. Ikonekt mo ang tanan nga sitwasyon sang kabuhi mo kay Jesus, sa Diyos. Kabataan mo nga nagapaugtas, ikonekt mo sa Diyos. Hallelujah! Trabaho mo nga daw, hindi mo na masarangan, ikonektar mo sa Diyos. Negosyo mo, hallelujah! Panguma mo, praise God! Pagpamana mo, pagpangasawa mo, konektar mo tanan, initanan sa Diyos. Amo na ang dapat nga paghangop naton. Be prayer aware. Gasiling ka, karon nga adlaw, Domingo. Pagkatapos ang panimbahon, makadto ko sa tinda kay ang akong tong ginabulante. Alright? Hindi mo laman namin na nga, antes ka nagkanto sa bulantihan, nagsimba ka anay, plakpakan naton, abi ang Ginoo. You are becoming prayer aware. Bisan ano pang imong trabaho sa kalibutan, ginakonektar mo ni sa Lord. Bisan ano pang sitwasyon mo, konektado sa Lord. Ano problema mo, konektado sa Lord. Kinawadon mo, konektado sa Lord. Hallelujah. Always be alert that you need God. Sino dire ang gabati ang kinanglanon mo gid pirmi ang Diyos. Sila yung balas ang kanta nga, I need you. Oh, I need you every hour. I need you. Amen? Hindi lang kay makakonektar kita sa Diyos, ang Diyos mismo gapanghagad sa aton nga mangayo. Kari ka bala sa akon? Dunduman niyo si Jesus, come unto me, all you who labor and are heavy laden, I will give you rest. Take my yoke upon you. Learn from me. I am gentle, amen, and humble in heart, and you will find rest on your soul. Siling ni Jesus, John 16, verse 27, 26 and 27, let me read this to you. Siling ni Jesus, in that day, you will ask in my name. Mangayo ka sa akong ngalan. I am not saying that I will ask the Father on your behalf. No, the Father himself loves you because you have loved me and I have believed that you have believed that I came from God. Siling ni Jesus, pangayo ka, wala ka pang pangayo. Alin sa una wala ka pa pangayo, siling niya. Sa yamagin tutunan. Siling niya, mangayo ka, hindi kita kinanglan kumbinsiho ng Diyos nga sabton imo pangamuyo. Pero ito mabala ninyo na, hindi na kinanglan nga kumbinsyon ni Jesus ang amay para sabton ang imo pangamuyo kay siling ni Jesus, ang amay mismo nagahigugma sa imo. Ang judge diri sa istorya, mapintas. Ang judge diri sa istorya, hindi matarong nga judge. Ang judge sa sining istorya, wala sing kahadlok sa Diyos, kag wala man sing pagtahod sa mga tao. Ay, bali, wala ka muya. Amo nang ginaistorya diri ni Jesus, nga judge. Nga kung kaisa mga hinigugma, amo na ang aton panghuna-huna sa Diyos. Abi ninyo ang Diyos mapintas. Abi ninyo ang Diyos kakalipat sa imo. Abi ninyo ang Diyos wala na nagahigugma sa inyo. Gina, convincer kita ni Jesus,
hindi ko na gani kinanglan kumbinsiyon pang amay. Kung may makumbinser, pwede makakumbinser sa Diyos nga palanggaon ka ang may abilidad sina si Jesus. Siya lang. Pero sila ni Jesus, hindi na no need. Abi hambal no need. Hindi ko na kinanglan nga kumbinsiyon ng amay nga palanggaon ka mo. Kaya ang amay mismo nagapalangga sa inyo. Hallelujah! Kadamo sa mga kilala ko nga mga tao nga mahina ilang prayer life. Kristiyano nga mahina ang ila prayer life. Mga pamatanon nga mahina ang ilang prayer life. Nga man, kaya ang ila idea sa Diyos, ginakonektar nila sa mga tao nga mapintas. Siguro tatay nila, siguro lolo nila, nga nagpintas sa ila. Pero ang Diyos, mga inigugma, hindi siya mapintas. Mabuot siya nga Diyos. May gugmaon siya nga Diyos. Hallelujah! Ang pagpalangga sa Diyos, wala nagaluya. Bisano pang sitwasyon sa kabuhita. Be prayer aware. Kagi ng pagka-prayer aware, gaumpisa sa, kay palangga ka mo sa Diyos. Area 1 Peter chapter 5, verse 7, Unang Pedro 5:7. Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Itambak mo. Dami nga translation siguro, ano? Cast, itambak mo ang tanan mo ng mga problema. Cast all your cares on Him. Ang rason, sila ni Peter, tungod kay, yakabala ka siya sa imo. Nabugatan ka sa napasaan mo. Siling sang pulong sang Diyos, ang amay ka ba't yag sina, ano ba, bugatan ka? Lonely ka, wala ka asawa. Ang amay ba't yag sina, dito pa lang sa Eden, siling nga, it is not good for man to be alone. Hallelujah. At alone, gali, alone, alone. Tindihan ninyo, nabatyagan sang Diyos ang imo sitwasyon. Kung gaumpisa ka palang pangamuyo, amo na, parang dumon mo, batyagan mo gid ni Lord kung ano ang akong sitwasyon. Siling man ka muda, abi, amin. Ining ginatawag nga prayer aware, tingata ko may ilustrasyon. Kilala niya si Manny Pacquiao. Mango ka na ganyan tao kung di mo pakilala si Manny Pacquiao. Ang buksigero ng bayan. Hallelujah! Amen! Isang unang wala pa siya na born again, tarawan niyo bala ang attitude ni Manny Pacquiao kung ano siya kareliyoso. May kulintas nga rosaryo. Pag-abot sa ring, pagsulod niya sa ring, kanto siya sa iya corner. Ha? Gasiling ang announcer, in the red corner! Wala sa kabalong, abi niya, corner to ni Pacquiao. Corner sang Diyos, ato ya. Kaya kanto to si Pacquiao, kaya nagaluhod siya. Hallelujah! Kakita ka mo kay Pacquiao galuhod sa ring? Pangadi siya, abot, ano na pangadi niya, medalya milagrosa. San Vicente Ferrer. Amot kung ga-memorize mo siya sa scripture, siguro ang scripture na memorize niya, it is more blessed to give than to receive. Pero prayerful siya. Itindi ka mo? Ihemplo na sang prayer aware. May ara siya ang metodo, kagpagka-reliyoso, pagka-sinsiro, pero sala. Gani, naghigugma ang Diyos kay Pacquiao. Gintudluan si Pacquiao sang eksakto. Hallelujah! Nakabasa sang pulong sang Diyos. Amen! Magsiling gani nga maaway na si Pacquiao. Pag-announce nga, in this corner, si Pacquiao handa na ya. Ang kontraya, sige pa kapinanguros, sige kapinanguros. Handa na ya si Pacquiao. Daog kun perdi, basta upod niya ang Lord. Be prayer aware, mga inigugma. Amen. Okay. Nagliso ang akong ginabasa. Okay. Na, si Pacquiao na. Pero kung gusto niyo biblical example, si Cornelius. Binuhatan Kapitulo 10. Basahon ninyo si Cornelius. Hindi pa siya born again, pero prayer aware siya. Prayer aware siya. Acts chapter 2, chapter 10, gali, verse 2.
Siling diri. Ini si Cornelius, siya kag iya panimalay, were devout. Abi habal nyo devout. Dibutado gid, religyoso. They were devout and God-fearing. He gave generously, maluan siya, to those in need and prayed to God regularly. Hindi pa born again, gapangamuyo na regularly, tingala ko kun kaisa mga Christians. Sang unang hindi pa sila born again, sige sila rosaryo pa sulit-sulit. Pero pagkatapos nga na-born again sila, nawala na sa ilay ang ginatawag nga prayer, devotional life. Si Cornelius, oh, hindi pa siya born again, nagapinangamuyo siya sa kabuhi niya, makitaan nga maaluan siya, may epekto niya pangamuyo, minadlukon siya sa Diyos. Hallelujah! Gani siling sang Diyos, padalaan ko na siya sang anghelo, pinadalaan anghel, siling sang anghel Cornelius, ang imo pangamuyo, nangin handumanan sang Diyos, gin-record niya ang imo pangamuyo. Gani, patawag ka kay sa tao nga ni, giningalan ng tao si Pedro, si Simon, pagitaan ng tao ngayon eh, kay sugiran niya ikaw kung paano ka ma-born again. Hindi pa siya born again, pero nabatian na siyang Lord, iya nga, prayer. Are you following? Amo na makita niyo sa Diyos. Ang Diyos nagatanaw sa tao nga mapainubuson, bisan hindi pa born again, iya na talupang doon, siya, pinaubuso siya, diputado siya, galing sala lang. Padalan ko na siya sa makatadlong sa iyang utak. Padala ko sa iya si Pedro. Hallelujah. Amen? Sino sa inyo ginabta na sa nagtadlong sa inyong utak? Abay, bayo kamot. Pila lang kabilog? Ang iba sa inyo, ano iya? Nakita sang Lord ang tagiposon nga prayer aware. Buot silingon, ang iya nga balatyago na iya huna-huna, pirmi lang ga huna-huna nga, dapat makakonektar gid ako sa Diyos. Hindi ko ni masarangan, ginubuligya ko. Dira na kumpisa ng pangapanawag sa mga nanay tanga, Diyos ko! Kung may problema, Diyos ko! Kung nang bata na hulog, Diyos ko! Kung bana niya natumba na heart attack, Diyos ko! Nga mo sina, tungod kay ara na sa heart naton, duna na na sa aton nga magita kita habang itao naton ang Diyos. Hallelujah! Unang aksyon sang pagtuo, pagitaon mo ginang Diyos. Hebrews 11 verse 6. Hallelujah! Without faith, it is impossible to please God. Because he who comes to God, siya ang kapalapit sa Diyos, must believe that he exists. And that he rewards those who, underline niyo sa inyo Bible, Hebrews 11:6, he rewards those who diligently seek him. Gatuo bala ko, sa nakita kong ebidensya sa Bible, nga ang Diyos nagasabat sa pagtuo. Hello? Kaya nakita niya kung sino ang nagatuo, inang mapisan magluhod. Nang mapisan manawag sa Diyos. Kag bisan gani, nakita niya, bisan sala-sala, nagaluhod. Kasalig, buligay siya sa Diyos, galing wala lang hihibalo. Hello? Ang sala sa mga tao sa palibot naton, hindi kay ang ila mga kasalanan, kundi ang ila sala tungod kay wala pa siyang nagsugid sa ila sang kaluwasan. Ang munang sala nila, wala pa sila kabalo sa kaluwasan. Basahan niyo sa Bible. John chapter 3. They are condemned because they don't believe in the Lord Jesus Christ. They are condemned already. Not because of their sin, but because nga wala pa sila katuo kay Jesus Christ. So, anong number one nga lesson natin diri? Be prayer aware. Ginlista ko mga pwede makabulig sa inyo. Practical. Pagbugtaw nyo, halin sa pagtulog, hindi ba laman nami, prayer aware ka na yun, aware ka, oh, salamat Lord, nakabugtaw pa ko, luhod ka, panawag ka sa Diyos. When you wake up, when you enjoy a meal, magkaon ka. Sige mo, pastor, kakaon kami, gadali kami.
pilagid na magsiling ka, Lord, namati ko, mamati ko sa imo, yambal sa akong samtang nagkakaon ako. Amen? Bisan hindi ka magsambit sa imo nga mga halambalanon, blakay ko kisa pala, hambal, gid man kita ya. May ara ang mga tao nga hindi ya maguntat sa hambal ya. Amo na nga ginhimo sang Dios, ang ba, isa lang, dulungan, dua? Wala gin sinag-amen, ha? Para tagaan kita huna-huna nga mas damuuntang pamati sang sa hambal. Mamati kita sa iya. When you are enjoying a meal, when you are driving, when you are in the bus, when you are in the tricycle, while you are walking, kung galakat ka, sige, aware ka, Diyos arasin mo, galakat ka, panguna-una ka sa Diyos, kapangamuyo ka. When you are with your friends, siling mo nga ang magsali, kita kakutso-kutso, abing mga buyo, anta na ang gina-istorya nyo sa ako, mga buyo, anta na siya. When you are with your friends, when you are facing difficulty, when you are going to sleep, when you are feeling thankful, when you are hurt or threatened, when you are persecuted and tormented or opposed, hindi ba laman namin nga, I'll just be praying. Bisan ano pang sitwasyon ko, I am prayer aware. Amo nang but silingon sang always pray. Ang kabuhi mo, pagbugta mo, nakonek ka ng adaan. Hallelujah. Gakonek ang Lord sa imo. Nga man, kung gakonektar ka, God will guide you. God will inspire you. God will encourage you. God will wipe away the tears from your eyes. God will talk to you. Hallelujah! Kung prayer aware ka, bilog mong adlaw, puno sang Diyos, praise God. Ang Diyos, team up sa imo. Siling sang Lord, maupod ko sa imo. Ma-team up ko sa imo. Ako imo partner sa imo negosyo. Nang naobra mo na, ako imo partner. Hallelujah! Apinan ko ikaw, dampigan ko ikaw, proteksyonan ko ikaw, paboran ko ikaw. Amoy na ang mga saad sang Diyos sa aton, bala mga inigugma. Ugaling gusto mo na sang Diyos mabalaan kung ang ginatanyag niya gusto mo man. Let me say that again. Kaya iban ka tinamad. Kung gusto na ihatag sang Diyos, pwede niya na ihatag sa akin nga gihulaton niya pa ako mangayo. Siyempre, gusto sang Diyos babalaan niya, kang inughatag niya, gusto mo man. Siling sang Bible, wala kamo, kay wala kamo nagpangayo. Pangayo bala kamo, hallelujah, kag kamo paghahatagan. Amoy na ang tudlo sang Bible. Amen. So, let's go to number two. B, prayer anxious. Hindi bala sa ang bala sa Bible, do not be anxious. Yes, tapusa bala na. Do not be anxious for anything, but in everything, by prayer. Amen? Ang tanan mo nga ginapaligban, i-convert mo sa prayer. Amo nang but silingon sang be prayer anxious. Ang problema mo, ara karga mo gyapon, pero wala mo na ginakarga nga ikaw lang. Gin-convert mo into prayer. Lord, worried gid ako sini. Amo nang ginambal sa Bible nga, cast all your cares on Him because He cares for you. Okay. Ang word bala dira sa ginbasa naton nga gintudlo ini ni Jesus this parable to teach them that they should always pray. Inang expression nga gintranslate always pray, ang kahulugan sina nga word, inang phrase, ang kahulugan, sino gusto mabalaan ang kahulugan gin sina? Ang kahulugan sina, amo ini, that means you need to treat your prayer as urgent. Urgent. Ano na sa Ilonggo ang urgent? Urgent. You treat your prayer needs as urgent. Ang status ng imo nga kinanglanon, ang status niya, ano?
Silin nyo, emergency. Abiyaban nyo, emergency. Ang status ang imo pagkinanglan, emergency. Nga mga moyo, kaya nga wala man emergency. Nga mga moyo, kaya kaya mo man. Nga mga moyo ka man, kung hindi man lang na problema, dapat ang ginadulong mga problema sa Diyos, ang problema nga hindi makaya sang tao, kundi ang Diyos lang ang makakaya sine. Hallelujah! Amen! Amen! I-convert mo ang imong problema sa pangamuyo mo, Lord. Hindi, hindi kaya. Ambot kung paano sini mag-solve ya, Lord. Hallelujah! Magpamati si Lord sa imo, kasumbong ka siya. Nga man, you are in a state of emergency. Sino sa inyo nakaagi na nagdupa ka sa Lord? Surrender gi kuya Lord. Hindi ko ni masarangan ng bana ko, ng asawa ko, hindi ko ni sarangan. Hindi ko na ni masarangan kabataan ko, Lord. Gadupa ka na sa iya. Siling siya, Lord, oh, mga anghel, buligin niyo to. Emergency. May palapakin niyo, basically, Lord. To always pray tungod kay urgent ina, insigida, kinanglan mo ang sabat. Amen. Hindi ina tutuod nga prayer kung sa imo pag-estimar, hindi man lang urgent. Takot ko na kung ano brahon mo. Kung sa pagpangamuyo mo, ang ginahatag mo sa Lord ng mga mahapos, malang, pwede man lang ni mo gani tumaran sa medical. Dapat urgent. Will you say amen? Ining balo sa istorya ni Jesus, kanami ituyo yagid ni ang karakter sa iya nga palanggiran, maklaro gid. Una, balo. Wala bana sa sadto nga panahon ang balo, mga inigugma, buot silingon, nga wala nagid na siya sa ang suportar. Ang bana niya, wala na. Balo na siya. Hasta sa panahon ni Jesus, ang mga balo, bala, wala na sila resource, panawag sila indigent. Kadto ka mo sa Cambodia, tanan nga balo dito, kung mabalo ka, ginakalbo ka, nga kalbuhon ka, ginakalbo ka para nga magsuksok ka sa imo nga ng saffron nga bayo, maglakaw ka sa kalye, limusan ka sa mga tao, kay mo nang tuyo sina, but silingon makaluluoy ka, wala ka na sing apin, wala ka na sing suportar, gani nga kalbuhon ka kag maglagaw-lagaw ka to sa kalye sang pinumpen. Are you listening? Sa panahon ni Jesus, amo man ang estado sa mga balo. Ganing gamit ni Jesus ang karakter sa istorya niya nga kaluluoy gid. Balo. Kahit hindi lang makaluluoy, tungod balo siya, ginadaog-daog siya. Ngani nagkato siya sa judge. Ang judge lang ni ang iyang tsansa. Are you following? Kita nyo, sino sa inyo kakadto sa hukmanan, mga korte? Magsulod ang judge, all rise. Patindugon, giga mo nga, ang judge doon gano'n na siya. Bisa ano pa ng background niya, pag sulod niya na sa iyang courtroom, tanan nga tao, tanan, pati abogado da, kung sino pa nga lagting abogado, all rise, tindugin na. Mag-istorya sila sa judge, your honor. Kung imo na disrespect ang judge, basi i-charge ka pa, contempt, basi mapriso ka pa. So ang iyang example ni Jesus, makaluloy nga balo, kagamhanan nga judge. Dapat maintindihan nyo ng balor o bilis sina nga istorya. Siling diri ni Jesus, ininga judge, wala nadlok sa Diyos. Ininga judge, wala gataha sa tao. Ang balo, dumutawa ang problema. State of emergency. Oppressed, no defense, no favor. Kapangita na lang siya, tagay man ako justisya, judge, tagay justisya, piniman ko. Amo nang yan na pangayo sa judge. Nang natawag ba lang state of emergency, ng urgent nga need. Ara na sa inyo, tanan.
May mga urgent ka mga need. Balatian, nga malala. Kakulangon sa kwarta, urgent ina. Mga tao nga nagadumot sa imo, urgent ina. Trabaho mo nga daw mabankrap, urgent ina. Mga ulumhan mo nga ginbahaan, urgent man ina. Balayan nyo nga ginsulod sa kawatan, urgent man ina. Hindi ka mo mga inigugma, wala ang Diyos na hadlok sa mga urgent ninyo nga problema. Kun babal, para matistingan mo kung urgent, amo niyo, ariyo, balaan ko ya kung urgent sa ako niya. Number one, uncomfortable ako. Nang strong ako sa akong mga panghuna-huna, very strong ako. Balaan ko pirmi nga may sabat gidni, pero wala ko kabalo sang sabat. Pero kung uncomfortable ako, balaan ko nga problema, nana. Tindihan niyo? Gistorya kasi isa katawo. Siguro bagulang ka muna kilalahay. You feel uneasy and uncomfortable, urgent ina ang kinanglanon. May nag-istorya sa imo nga tawo, problema niya, ginsaysay niya sa imo, urgent ina. Amo na kinanglan kita mag-pray, not only for ourselves, but also for others. Hallelujah! Palakpakan natin atin, Lord. Contention ka, nag-uneasy ka, you worry a lot, pero eager ka sang sabat, panawag sina urgent. The word anxious is not only about worrying. Ang anxious, but silingon, anxious ko kung may problema ako, pero anxious ako makita ang sabat. Abi hambal nyo, eager. Eager ako. Hallelujah. Ginapaabot ko, pagtuo may eagerness. Gusto ko makita ang sabat. Hallelujah. Amo nang but silingon sang anxious. Siling ni Jesus, gusto ko itudlo ini parang tanan magpangamuyo and not to faint. Tanawan niya sa verse 1. Men all ought always to pray and not to faint. Nang word nga faint bala na, hindi na ordinaryo nga social word. Ginusisa ko na nga word. Ang word niya na is a military word. The word faint there is a military term. Nga ang butsilingon, ang tendency sa mga tao, kung may problema siya, hindi na siya magpadayon sa pagpakigira, hindi niya na pagpakigawayan, give up na siya. Amo na nga ibang nga translation, not to quit, not to give up. It is a military term that means nga you stop fighting. You just stop fighting. I don't want to fight anymore. Surrender na ako. Hindi na gusto ni Lord. Gusto ni Lord, you keep on keeping, keep on fighting, keep on praying, keep on trusting God, keep on doing, asking the Lord. Hallelujah! Siling sa isa ka dictionary, pati silang a word. It is a military metaphor. Nga ang kahulugan niya, to abandon anything tungod sang katalaw. May mga kinanglanon ka mo na talawan ka mo. Hindi ko na sa kaya. Nadloko sina, tawon na lang si pastor na lang sina bahala. Di damo man bala ko gina-attender. May asawa, nga gatigulang naman. May kabataan. May kaapuhan. Damo man ako na-attender mo na gani nga siling sang Bible, carry your own burden. Palakpakan nato naton, Lord. So, siling diri, para ini sa mga tao nga nag-give up, tungod kay sa katalaw, ikaduha, tungod sa katamad, sloth, natamaran. Kang ikatatlo, tungod sang despondency. Despondency means not feeling anything, no, does not care. Kung wala ka nag-care, abo na. In warfare, siling diri sa isang sining dictionary, ining tao nga nag-give up, o kung nag-faint sa translation natin, is a coward in battle, matalaw sa inaway, who decided to quit. Amo na gali. Be prayer anxious. Hindi ka mag-give up. Hambalang tapad mo, don't give up. Amen? Ginpa-pray ni Jesus mga disciple niya. 1 hour lang tani. You pray with me.
Nag-pray si Jesus, gagulwa na ang dugo, daw balhas ang guwa sang dugo sa lawas niya. Is a phenomenon nga, kung stress ka kuno, ang heart mo nagaputok, galulupok ang imo kuno nga mga blood vessel, amo na natabo kay Jesus. Sa Gethsemane, nag-pray siya, bleeding siya, kanto sa ito sa mga gintutunan niya, siya nga, katulog ka mo. Ang aking si Jesus, siling tayo ni Jesus, watch and pray. Abel, you watch and pray? Siling ni Jesus, can you not watch with me even for 1 hour? Abel, you 1 hour? Na ano ka mo, natulog ka mo? Siling tayo ni Jesus, the spirit is willing, the flesh is weak. Pray, watch and pray that you will not enter into. Oy, kabalo manggali sila kag. So be prayer anxious. Number two, let's go to number three. Number three namin, yung number three kay kapos lang ni Tane, oh. Number three, be prayer annoying. Abi annoying. Intindihan nyo ng annoying? Ano na sa Pinoy version, abi ang annoying, be? Ha? Makulit. Amun ang ginatudlo diri ni Jesus nga prayer style. Mga Kristiyano nga makulit. Siyempre, kung wala ka ka-give up, wala ka nag-surrender sa imong kaaway, ga-insister ka nga emergency gidne. Hindi pwede, hindi ni masabat ni Lord. Hallelujah! Abi haman nyo, hindi pwede. Wala kang gag-give up, hindi pwede ka, hindi ni pagsabto ni Lord. Gani ang buhaton mo, mangulit ka. Ang balang katupad mo, manami man gali nga batasan ng makulit. Okay, let's review. Siling ni Jesus, ask and you will receive. I-translate ko na sa lain nga, sa isakto niya nga translation. Ask and keep on asking. And then you will receive. Seek and keep on seeking and you will find. Knock and keep on knocking until the door is open to you. Ang problema, hindi kay sa Diyos, nga daw hindi siya magsabat. Ang problema sa aton, nga daw hindi kita kauyon nga sabton. Nga man nga hindi kauyon nga sabton, kay naguntat na. Dapat gali, hallelujah, hambalang tupad mo, dapat makulit ka. Review. Sa palanggiran, mapintas kag wala hadlok sa Diyos, hindi Diyos nun ang judge. Paano mo makumbinsir ang judge kung ikaw ang balo? Paano mo siya makumbinsir nga buligan ka niya? Ginpakita din ni Jesus nga ang balo nakapangita paagi nga makumbinsir niya ang judge. May tatlo ka paagi nga ang judge nga kaangay sini nga mapintas, di Diyos nun, wala tahod sa tao, makumbinsir nga buligan siya. May tatlo ka paagi. Number one, suhulan mo siya. Bribery. Galing ang balo, wala man ihatag, ano ihatag niya? Ikaduha, to intimidate. Pahugon mo siya. Judge, kung hindi, ako pagbuligan, palukpon kong balay mo sa Granada. Intimidate. Sabi na ikaduha, ang ikatatlo, to weary him. Ano na sa Ilonggo, to weary him? Pakapuyan mo siya. Tub-tub. Magsilig nilang. Sige nilang gani. Amo na ang ginhimo sang balo. Wala man siya sing ikahatag para mag-bribe. Wala man siya power para i-intimidate niya. Tapahugon niya ang judge. Ang iagid lang kapital, mga kauturan, ang pagkakulit niya. Dahil hindi pa ka makumbinsido. Paano niyo makumbinsir ang Diyos? Suhulan ko ang Diyos. Pwede bala? Pahugon ko ang Diyos.
Pwede bala? Ano ginlang gusto sang Diyos gimuon mo? Kuliton nato ng Lord. Hallelujah. Palapakan nato ng aton Lord. Hallelujah. Siling-siling nga judge, baw kung hindi ko ni pagbuligan, ma-disturbuhon yung ginako, ma-stress lang ako siling sang Pinoy version, ma-stress lang ako si Niseya. Ya, buligan ko na lang siya. Ganigin buligan siya sang judge. Wala siya kapital. Ang iyagin lang ginhimo, nangin makulit siya. Siling niya, sang judge niya, he will weary me. He will weary me. Gin usisa ko niya yang nga meaning ang ini nga hambal do nang do bato bala bato nga ikuskus mo sa isa ka bagay kuskus mo sa alimbawa sa salsalon kuskuson mo sa salon sige mo gid nga kuskus asta sa uli friction starts corrosion hala sige mo nga kuskus asta sa uli nagkalapakit na hala sa uli nagkalapakad na asta sa uli nagcreate sang buho. Amo na kulugan sila nga word. It is kuno a gangster term. A gangster term to give anyone a black eye. Constant friction until it creates a hole. It means to punish until there is a hole in him, sa mata niya. To drill a hole in a person. A constant repetition of a very light stroke upon the body until it produces a painful wound. Amo nang but silingon sinang baw iwere niya gud ko sini nang gamay-gamay ako si sige nga ko si sige kaagi kamo ang ginloko kamo sang migo nyo sa eskwelahan nya kuskusa bala ding imo diho kuskuson mga kuskuson makitaan mo magagwa ang bulawan kaagi gid ako sila gintunto ako sa akong classmate gin kinuskus ko man. Wala na sang uli, sang epidermis, wala na yapanit dire o. Baw, mayad lang kay wala na infeksyon. Amo na but silingon sang, he will weary me. Gagmay lang na nga kuti, pero damo nga kuti, ang gamay nga damo, bla. Gagib up man ang judge kag. Palakpakan nato na aton Lord. Na ang gusto lang din ni Lord, nga imuon naton nga practice, nga hindi ka maguntat. Basiling ka nga, ginatublag mo lang ang Lord. Sige lang, gusto ang Lord niya tublagon. Hasta sang uli, buligan ka ni Lord. Makitaan mo na, be prayer amazed. Amen? Be prayer amazed. Basahon ko liwat, Luke 18, verse 6 to 8. The Lord said, si Jesus na naghambal, tapos nang iyang palaanggiran. Siling niya, hear what the unrighteous judge says. Siling niya, and will not God give justice to His elect, who cry to Him day and night? Will He delay long over them? I tell you, He will give justice to them speedily. Palakpakan naton ang aton Lord. Amo ning natawag ko nga prayer amazed. Nganga ka sa Lord. Ma-amazed ka, matingala ka sa Lord. Hallelujah! Siling ni Jesus, ining judge nga ni, mapintas ni, ang Diyos ninyo, amay ninyo sa langit, hindi siya mapintas. Kung may effect gani ang pagkakulit sa mapintas nga judge, ano pagkitayhan ang effect sa inyo pagkakulit sa mabuot kag mahigong maon nga Diyos? Hallelujah! Woo! Siling ni Jesus, ang inyo amay, nagapalangga sa inyo, panawag niya sa inyo, elect. Mga pinili. Ako, pinili, yes. Apinan niya ang mga pinili. Nga siling diri ni Jesus, nga naga panawag sa iya adlaw kagabi. May basahan niyo na bala sa text niyo? Ang gina-expect target sa Diyos aton, day and night, nga pagpanawag sa Lord. Hallelujah! Day and night,
Praise God! I-challenge ko kamo, dugay-dugay, ano ang need ninyo? Milagro, kinanglan sina? Day and night, panawag ta bala sa Lord? Wala pala ninyo na tilawan. Pero manawag kita sa iya. Ang argument rin ni Jesus, amun niyo, ang argument niya, siling niya, if this widow can get answer and justice from an unjust and ungodly judge, how much more successful you can be to get an answer from the Father in heaven. Nga ang relasyon niyo sa ila, yan na-established na niya, pinili ka mo niya, amay niyo sa salangit, kag mabuot siya nga Diyos, hallelujah! Amen? Siling ni Jesus, He will give justice. Statement na, tagaan niya kamo pabor kag justisya. Dasun siling pagid ni Jesus, He will not delay long. He will not delay. Sino sa inyo kapati nga may timing si Lord? Hindi niya na delay. Ang tanan nga timing ni Lord on time. Kita lang siguro ang gadali. Pero ang Lord, nakabalo na siya kung sa anong oras, anong adlaw niya ihatag sa imo. Siling diri, He will answer them, underline niyo na sa inyo Bible, speedily. Speedily? Yes. Speedily. Amazing. Dason, makita natin rin nga God responds to faith. Halin sa pag-istorya ni Jesus, siling niya, sa panawig ng mga panahon, dapat amunihimuon niyo, pero may kamuga pangamuyo, pero gaduda ko, kung magbalik na ako sa sining kalibutan, may pagtuo pa bala ang mga tao? Anong sabat? May pagtuo pa bala ka mo? Yes. Dapat lang. Amen. May kanta kami sa una, and I will close with this. Ang kanta namon, God answers prayer in the morning. God answers prayer at noon. God answers prayer in the evening. So keep your heart in tune. Di ba na namin nga kanta? Whisper a prayer in the morning. Whisper a prayer at noon. Whisper a prayer in the evening. So keep your heart in tune. God answers prayer in the morning. God answers prayer at noon. God answers prayer in the evening. So keep your heart in tune. Magatindog kita. Ang ginhimo sa Ginoo karon nga aga sa aton, among nga ginabunuhan niya ang iya tanom. Ginabunuhan niya ang inyo pagtuo. Praise God. Hallelujah. Pabusuga bala nang imo pagtuo bala. Praise God. Amen. Kag bag-umpisa ka, simple ang gusto ni Jesus, magmakulit ka sa imong mga pagkinanglan. Karon nga aga nagkarikad diri sa church sa aton pagtililipon with a burden in your heart. Ginakarga-karga mo lang na pirmi sa imong mga tagipuson. And it seems like nga daw wala man sing response ang Lord, daw wala ka sabat bala. Karon nga aga, ginatudloan ka ni Lord. Ask and keep on asking. Seek and keep on seeking. Knock and keep on knocking. Hallelujah. Raise your hands. Pila sa inyo diri ang may pagkinanglan. Hallelujah. Amen. Ang may emergency nga status. Sini mo, Lord, this is emergency. Kinanglanon ko gid niya. Sabton mo gid ako, Lord. Ang may emergency dira, ipakita nga may emergency. Kadto ka diri, be. Kadto ka diri. Lagan diri. Mbalaan mo kung emergency, kiglagan ka gidri. Sino may kinanglan nga emergency dira? Come to the front. Lord Jesus, dugay na ni nag-emergency. Wagi ko ka ba? Batyag, Lord, sang sabat sa akon pag kinanglan. This is an emergency. Anagagadad na lalakaraya siya eh. Ayalalayara, sari, ayalalayara. This is an emergency. I am sick. But I need healing from you, Lord. This is an emergency. May financial problem ako, Lord. Hindi ko ni kaya. Ikaw lang may kakayanan sini.
Answer me. Answer me, O Lord. You are the best Father in heaven. This is an emergency. Are there some more? Come on. Siguro hindi mo emergency, but you know someone. You know somebody. Nga may emergency sila sa ilang kabuhi. Mga anak nyo siguro, kilala nyo, amigo ninyo. They have an emergency. You can raise your hands wherever you are. Wherever you are, just raise your hand. Do as we have learned this morning. Hallelujah. Be prayer aware. Hallelujah. Be prayer aware. Rana laguro dalasa. Let's pray. Mga pastors, mga staff natin, let's pray for people here. Rana kataya. In the name of Jesus. Bagay ng emergency sa kabuhin namin, Lord. Look at these people, oh Lord. Hallelujah. Jesus, I pray for John, Lord. Ay, mga Jesus, hindi kaya sang tao, hindi kaya sang doktor, hindi kaya sang bangko, hindi kaya sang gobyerno, pero kaya mo, Lord. Palawag ka, sa Lord. Magsaling ka. Bless these people, O Lord. Wala kasing may laktawan sa ila, Lord, karagaga. Wala kasing may laktawan sa ila, karagaga. Naluoy si Lord. Touch with the feelings of our infirmities, Lord. You are a good God. You are a good God. Salamat sa iyo, Jesus. Wishing all I surrender, come sweep me up in your love again. And my soul will dance on the wings of forever. Find me here at your feet again. Everything I am. Nothing is impossible. This is time to trust. Trust God. Trust Jesus. This is time to trust the Lord. Trust the Lord. We trust you, Lord. Just raise your hands and trust God. Sa mga pakinanglan ninyo, ang Lord, wala nagapiyong. He never sleep, never slumber. He is the same yesterday, today, and forever. He is the same yesterday, today, and forever.
can say to the Lord, I'm blessed, Lord. I know you are a God who hears prayer. I know you are the God who answers prayer. Lord, ang akon pagkinahanglan hindi ma-ignore. Ang akon mga pagpanawag hindi magpabulok-bungol-bungolan. Ang akon pagkinahanglan emergency, Ginoo. Nagasalig kami sa imo subong, Lord. You will perform signs, wonders, and miracles sa kabuhay sa imong mga katawhan. You will bless them, Lord, without end. Walay ending ang blessing ni Lord. Walay limit ang blessing ni Lord. Hallelujah! I trust you, Lord. Come on, say thank you, Lord. Pasalamatin ninyo yung Lord. Say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Woo! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Hey! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Palanggagi ka mo yan ni Lord, ya. Sawaya si Satanas kung mag-discourage siya sa inyo. Rebuke niyo siya, sabdunga siya. Palangga ka ni Lord. Pinili ka ni Lord. You are the elect of God. Hallelujah. He will answer us speedily. Salamat gisay mo, Lord. May mga bagay, Lord, nga kadali pagitaan sabat. Pero ang mabudlay, masarangan ni mo, Lord, sabton. God will make a way where there seems to be no way. Salamat gisay mo, Lord. Nangin ebidensya ang kabuhi isang kada isa sa amon, Lord. There'll be more answers to prayer. Salamat gisay mo, Jesus. The Lord be with you. The Lord make His face shine upon you. The Lord will be with you in your going out and coming in. The Lord will give you peace. In Jesus' name. Ang tanan mo siling. Amen!